Nagdala sa droga si John Philip De Lomo, 28 anyos nga mong subject sa drug bypass operation sa Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDU-6 kung nagakakulang ang supply ng illegal nga droga sa Iloilo. Ini kasunod sa pagkakumpiskar sa 41 milyones sa 344 mil nga balor sa illegal nga droga kay De Lomo sa Barangay 35 Bacolod City alas 8:12 sang gabi Agosto 13. Sunod kay Police Captain Glenn Solimana, officer in charge ng RPDU-6 nga nagalin ang supplies ng subject sa National Capital Region o kon NCR kag ginadala sa Negros Occidental kun sa diin ang main distribution area sa subject among Bacolod City. Dugang pa ni Solimana, padayon nga ginabalidate sa otoridad ang impormasyon nga nakuha sa subject kag nagapadayon man ang ilang monitoring sa downline sa subject sa Iloilo. Samtang lakip sa mga nadakpan ang Musanday Lauro kag Ronel De Lomo. Balita nagikan sa RPDU-6. Ako si K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.